Mga kapuso manubo sa gihapon ng tsansa nga mangin bagyo ang low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility apang padayon ini nga ginabantayan sa pag-asa. Ulihi ini nga nasiplatan sa kalayoon nga 405 kilometers na sidlangan sang Surigao City. Bisan layo sa kadutaan, magapaulan ang trough o kun ikog sang LPA sa Eastern Visayas kag pila ka bahin sang Mindanao. Padayon naman ang pagluntad sang easterlies. Ginalauman nga magadala sang magalumon nga panahon nga may lapta-lapta nga ulan sa dako nga bahin sang pungsod. Base sa datos sa Metro Weather, lauman ang bilog nga adlaw nga ulan sa bugos nga Western Visayas, posible ang mabaskong nga ulan sa Negros Occidental. Maghalong sa baha o kung pag-usmod sang duta, posible man ang ulan sa iban pang nga bahin sang pungsod.